Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Mayong hapon naman sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. Kag syempre, welcome sa itong pagpangalagad karon nga hapon sa palituntunan. This is my life.
Martes nga edisyon, Hunyo 23, tuig 2020. Aton pagpangamusta dira sa itong mga palangga nga mga tagpalamati magluwas diri sa Metro Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, bugos nga isla sang Negros. Kag siyempre man sa tubtob sa malabutan sa aton pagpangalagat sa sininga hapon, sa paglingaw sa inyo sa pilaman na iton ka mga updates, angot sa nagakatabo sa aton palibot, ang aton panahon, kag magluwas na Tita Wilma ang aton sinimatahuman nga lilentunon nga ipabati sa ila karon nga hapon. Ang sulat man nga aton pagabasahon sa sininga hapon, halin sa aton messenger gani kamuman kung gusto ninyo may i-share kamo dira nga may istorya sa inyo kabuhi sa panahon sining pandemic nga ini naghatag sa inyo sa problema nga luyag lang ninyo mapautwas para nga maghagan-hagan man ang inyo sini mga nabatyagan. Problema sa inyo pag sinalayo sa sulod sang balay, pwede man ninyo ma-share kay Tita We. Inyo dara problema sa pagigugma abaw. Relasyon sa pamilya, pwede. Kag hindi na kamo iya makauyang sang inyo sini tiyempo. Nga magkadto pa sa post office, nga magpadala, kag magbayad. As long nga may data kamo, kag may Facebook account kamo, pwede ninyo type dira sa inyo cellphone, padala nyo lang personal kay Tita Wilma. Napangitaon nyo lang dira sa Facebook ang Wilma Antupino Sugaton. Aton sa na Facebook account. Kag syempre dira makita ninyong send message, send nyo lang kay Tita Wilma. Pati na yung greetings kung gusto ninyo. Magluwas man sa itong text hotline nga pwede ninyo padalan sa inyong mga mensahe 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Sa mga nagapamangkot sa aton sa niya text hotline na ara na nahatag ni Tawe sa inyo. Kag sa nasiling na naton ang aton pahanumdum adlaw-adlaw indi gid na iya kasi ang Tawe blada ulian nun hambalan nyo lang ulian nun si Tita We basta hindi man kugyapon maguntat sa pagpahanumdum sa inyo tungod sang kahalog sang aton mga paghulag sa karon na tan-awan nyo bala, analisahan nyo bala ang nadalagan sang COVID-19. Di kung hindi pa kita magpadayon sa paghalong sang aton kaugalingon, ang aton pamilya, sino gyapon ang apektado? Kita man gihapon tanan, ha? Ang ano lang gidya, ang pagtakod lang gid sa face mask, kag ang pag-observe sa social physical distancing kung magwa ka mo sa inyo puluyan. Pwede pa lang sa inyo the clutch bag, sa inyo bag, sa inyo mabitbit tira, may alcohol, na di gini wet wipes, may ara ka mo sanitizer, kundiin lang dira. Kag kung magpaulit, di kabalo na kamo kung anong dapat ninyo humuon. Kung wala man lang kita sang importante gid nga kaladtuan, mas safe kita kung ara lang kita sa aton balay, ha? Okay, Tita Wilma, kay kabalo gid kita iya ang update adlaw-adlaw sang Department of Health, wala nagasaka ang mga infected sa COVID-19, kundi nagadugang. Batian taman to kagina kay Action Dorel, di ba? Sa report niya sa Action BBB kay Action Rex Cantong. Ang record naton national, pila na to tawe? 30,682. Yes, so may pakundi pa. 30,682 ang nagdugang da nga 630 after 24 hours. Amo na siya nga naglabot sa 30,682. Ang kadamuon naman sang total iya nga nagkalamatay pila na sobra na 1,000 tawe mo, di ba? Sobra na 1,000. Kung ang bugos naman nga kalibutan ang dantawon naton, wow na wow gidya na maluoy ka lang sa mga kabuhi nga nagkadula tungod sa COVID-19. Sobra na 9.1 million ka mga kabuhi ang nadula tungod sa COVID-19. Aton mga LSI, ha? Ang aton mga LSI, kabalugi kamo nga tawhay kamo. Di ba?
inyo lang obligasyon is magpabilin ng anay kung wala pa magwa ang inyo result. Bisan pa, OFW man nga nagbalik diri, whatever, ang aton lang concern, hindi lang kaugalingon ninyo, kundi inyo pamilya. Nan. Inyo pamilya, kaga mga tao sa inyo palibot. Sulit-suliton, tagin na adlaw-adlaw, Tito Wilma. Diba? Oo, sige na. Kaga magluwas man sina, Tito We. Ang aton siniya, okay, mga drivers, tadagaliana yung, kaya nasiplatan ko to iya kaina. Ang presyo sa mga produkto sa petrolyo. Kay ti, nag-epekto ina, di ba? Las 12:01, kainas ang kagahon. Una-una, nga nagdugang Caltex. Siyempre, sundan man sa iban pagid nga mga oil companies. 1.5 yan mo. Kamakon mo na, piso kag 5 centimos kada litro sang gasolina. 30 centimos naman sa kada litro sang kerosene. Kag 85 centimos naman sa kada litro sang diesel o kon crudo, tidin kamuda. The effective 6 a.m. kaina, ang Shell, Flying V, Petron, Sea Oil, Petrogas, Phoenix Petroleum, Petiti, kag total nagsunod man sa pagpasaka. Ang aton mga driver, way labot nga nagapang-hakroy, nagapangalot pa sang ila kalbo, no? Di ba la? Oo, Tito, way kita mahimo. Sana mahulat ta kung ano ang aksyon ng himon sang gobyerno ng makabulig man sa aton sini palangga nga mga motorista. Kagadugang pagidneton ang ining mental health desk ni bala. Para na sa mga nagalala nga problema sa mental health nga dulot sa COVID-19 pandemic, mo nang gina-push siya karon mo sa kamara ni Representative Rida Robles nga i-activate ang mental health desk sa mga barangay sa idalom sa Republic Act 11036 o kun ang Mental Health Act. Kay ako unta man kag sa hindi damo gid yung nagabatsyag sini. Magluwas sa ginapatuman nga protocols para malikawan ang paglaptas ng virus sa mga komunidad, dapat tutukan man sa mga local government units ang mga kaso ng anxiety o kung depression man, tugas ng pandemic nga ini. Na kay ti mismo ang World Health Organization, di ba? Sila mismo nagpahayag sa pagkaalarma sa pagdamo sa mga tao nga naga-eksperyensya sa karon sang depresyon sa bugos nga kalibutan bilang epekto sa COVID-19. Kalakip na direng social isolation, ang kahadlok nga malatnan sang masakit, kag ang kabalaka sa pagkadula sang ila trabaho, sang ila income. Tiyan mo na subo nga mismo siya nga mamalidha, nanawagan man sa publiko, maghatag panahon. Maghatag panahon, donasyon sa mga cause-oriented group pariyo sang National Suicide Prevention Lifeline. Kinanglan, gidman mo. Ako, unta kag sa indi. Tanan kita, apektado, emotionally, psychologically. Di ba? Tuntuon ito, we. Kikita mo ito gani, sa sino ito nga gin-share to ni Tito We sa inyo last Saturday, apektadong amay, no? Tungod iya income, iya trabaho na dula. Hindi na siya may istorya, way na sa maing nga buot, isa ay nakaproblema. Oo, natawi Padayon lang anay si Tita Wilma. Sa aton panahon naman, so far, ang ma-experiensyahan naton, inadulot sang habagat. Experiensya naton nga mga subong nga paggulugalom sa kalangitan, subong hasta sa mga masunod pag nga mga inadlaw, pero wala sa mga pag-ulan. Kaya hambal man sa pag-asa ridge of high pressure area ang gina-experiensya naton subong gani sa gihapon monsoon break. Sa mga masunod nga 2-3 kaadlaw ang mabatyagan naton. Mapaang sa gihapon ang mabatyagan sang aton lawas tungod sinang ridge of high pressure nga ina. Kag mo na mapaang hindi lang ya sa Luzon, Visayas kundi sa bugos gid nga pungsod. Localized thunderstorms gid lang ang aton sini ma-experiensyan sa sining kahaponanon o kon karon sa gabi tungod sa easterlies. Okay,
1:36 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang. Ang aton matahong ngalalantunon sa inyo from the Carpenters. Hidlaw man ko ba? I've been so many places in my life and time. A song for you. I've sung a lot of songs, I've made some bad rhyme. I've acted out my love on stages. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, kadayon na ipalangan. Sa itong mga palangga ng mga tagpalamitik, kag syempre sa itong mandira mga late tuners. Inyo kubus nga lagat si Tito Will, maupod ninyo karon nga hapon tub-tub tak na alas 3. Ano kani subong tawe sa nahambal ko na kaina June 23, 2020, Buwas San Juan kapiestahan. Buwas San Juan, it's a special non-working holiday. Special non-working holiday India ha. Deklarar inaiya sa Malacanang didto lang niya sa Manila City. Inabasi man sa binggin pagwa nga Proclamation number 969 ipermado ni Executive Secretary Salvador Medialdia. Kay selebrasyon sa ika-449 founding anniversary sang syudad mo sa amoy nga petsa indi tungod sa kapiestahan sa San Juan. So, diriya sa aton, hindi, dito iya sa Manila lang ha, kay kadamo sang ara nagwa ho. Ang special non-working holiday
buwas gindeklarar sa Manila sa tila. Wala tato yalabot. Okay? So, relax lang anay dira si Tita Wilma magabalik pagkatapos ng pilaman naton ka mga importante nga mga pahibalo. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanad tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sa ano nga kalintangan Responsable na pagbalita Kadayon na ipalag na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo
Action Radio Philippine Standard Time, 1:46. Padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ang ito na Dr. Alfred Spearmangustin Tea ang nagaisahan nun nga may US FDA seal of approval nga klases ng tea. Siyempre, nagabulig ang Dr. Alfred Spearmangustin Tea para hindi kamo makaangkon sang kidney stone. Basta adlaw-adlaw, padayon lang ang pag-inom sang Dr. Alfred Spearmangustin Tea. Kay ang Dr. Alfred Spearmangustin Tea, may kalidad ina siya sang alkaline, nga mismo sa iya, nagabulig ini siya sa pag-neutralize sang amat-amat forma nga acid sa itong lawas. Listen ko, di ba may acid sa lawas? Kung hindi na makaagwasa sa atong lawas, malugdang na siya, amat-amat. Once na maglugdang, amat-amat na siya tigat, hindi na papahanugutan. Kung nagainom ikaw sa Dr. Alfred Spearmangustin Tea, adlaw-adlaw, iya inapunggan nga magtiga. Kundi, dapat makigwa sa itong lawas para mangin maayo ang aton pamatyagan. Kung may ara na gidman, amat-amato niya man ina, pahumok, patunaw para nga makagwa sa itong lawas. Para nga maging smart, fit, and healthy ikaw, no? Gani, sige-sige lang ang pag-inom sa Dr. Alfred Spearmangustin Tea. Ina, mabagal man sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Siyempre, diri man sa amon sa siyudad sa Bacolod, ara available sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Ara available sa Consuelo Drug, sa Consuelo Supermarket sa Dalan Luzuriaga diri sa siyudad sa Bacolod. Drama sa Country Mart Supermarket sa May Mandalaga. 1:48 Action Radio Philippine Standard Time. Kay Veronica Santillan Manyukani ko, no? Okay. Kanami isang imumas titawe. Tani kalabot ka mo diri sa handumanan panghatag. I-heart like nyo lang program ko Heart like, tapos i-share. Pero taga diri lang sa Bacolod kay kabudlay. I-share sa akon adlaw-adlaw, isama lang na ma-sharean ko muna. Okay. Okay, Josephine Hinier, good afternoon, Miss Wilma. Thank you, Ged. Georgia Sasson na Inge Srimzal, perti nga account name. Mayong hapon sa inyo da, ma'am. Okay, sa imo man, thank you, Ged. Kay Pinky Saldivar, sa Grandville, thank you, good afternoon. Tita Boy, I'm watching from Purok San Benito, Barangay Sumag po. Naka-lockdown po dito from Alabang. Please greet may nanay Murit at yung apo ko. Birthday kahapon si Cara Zitiniana. Domingo. And now naman si Chambe. Thank you po. Rose Cañete Jose, salamat man kay Ripaw Kind. Unique gid nga mga ngalan sa mga anak. Raylin Sibmar, good afternoon. Thank you. Dira sa may Japan. Halong man kamo dira. Kag syempre, ang ito lang gid yang kinanglan kamo dira mangin healthy man. Extra careful lang. Kag, yes, Tita Wilma. 1:50 na. Halin lang kay 5233. Ama yung hapon lang dira sa imo. Dugay-dugay lang balikan tala ng mga aton mga greetings. Kay si Tita Wilma magabasaan na isang aton sulat from the messenger. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang basahon ni Tita Wilma sa sinigahapon nga sulat ginpadala sa aton Facebook account, yes, via Messenger. Kay Tita Puson ko gini sila nga nagpaladala diri, no?
Okay, ini siyang nagapatawag kay Shaira. Kag ang mensahe ni Shaira sa This Is My Life nagasiling. Maayong hapon. Hello, Tita Wilma. Kabay pa nga mabasahan mo man ang akon mensahe para sa This Is My Life. Gusto ko man pangayuan sang imo advice ang sitwasyon namon sang akon bana. Tita Wilma, kabalo ka, nag-birthday ang bana ko sang June 9. Tani sadya na kami. Galing, tama kakulit sang magulang ko nga lalaki. Bago pa lang gani kami nakapamakal sang amon ipreparar sang nag-abot siya, nagapangita na siya sang pagkaon. Nga ako no, wala pa maluto. Kaisog sa iya maghambal sang amusina, kay ang iya asawa. Amo ang naghatag sang amon inog preparar sa birthday sang bana ko. Ambot gani, Tita We. Kung kabigon sang magulang ko ang bana ko, ako ang nasakitan. Maayo pa ganing iya asawa kay kabuot kag maayo ang pagtratar sa amon nga duha sang akon bana. Kabalo ka, Tita Wilma, driver sa jeep ang bana ko. Plano ko tani nga hindi nagidman magluto kag magpreparar kay wala man siya income tungod sang COVID. Subong pa extra lang siya sa mga nag-aarkila sang van sa bayaw ko. Masakit man sa balatsagon ko nga imbis maluoy, kagbulikan kami sang akon magulang. Daw yaguta pa niya ang bana ko. Maayo abiya ang ila obra nga duha sang bayaw kumo. Pero, daw gusto yagidya tawi nga awayon ang bana ko. Kay nga ginhagad niya ang bana ko nga magbakal sang ilimnon. Wala siya sang mabakal tungod naka-quarantine pa kita. Pero sa isa ka tsindahan may nabakal siya nga duha ka mucho. Di ko na napag-mention ha kung ano nga brand ha. Nangakig ang magulang ko. Ginhambalan ko na lang ang bana ko, nga hindi yan na lang pagsapakon. Siling ko sa iya, ipasa Diyos na lang na ang mga ginapanghambal ni Manong sa imo. Makita ko nga ginabatsyag sang bana ko ang mga pagpasipala kag pagdaog-daog sa isang bana ko. Asang magulang ko, sala man na panunod ko. Abi mo, Tita Wilma, siguro, kung hindi lang pasensyoso ang bana ko, nag-away na gid sila nga duha ni Manong. Ano abi kay umpisa pa lang sang magkilalahay kami sang bana ko. Nagainit na ginayang ang ulo sang magulang ko sa iya. Inaang akon ginapaligban, Tita We, kung paano ko mapaayo ang relasyon sang magulang ko kag sang bana ko. Diri lang kutob, Shaira. Ay, oo. Sa aton sinitag padala sang sulat, Inday Shaira, salamat sa imo man pagpadala diri sa aton sa messenger sang imo sini kabahin sang kabuhi. Problema ang imo na eksperyensyahan. Kabudlay sang nagapaayon mo, di ba? Tuod lang. Anyway, una-una nagapasalamat kita sa imo dira, kaga nagapangayo man kita sang katahuran sa imo, sa inyo nga duha sang bana mo. Saludo ako sa bana mo,
kag saludo man ako sa imo, kag nagapasalamat. Tungod sang inyo pag-angkon sang espiritu sang pagkamapinasensyahon, na espiritu sang pasensya, spirit of patience ba? Pagpaubos, pagpaumod, para maging maayo lang ang tanan. Pasalamat kay nga kabalo nakigbagay ang bana mo. Kag siguro iya nagapakita kung daw ano ikaw kapalangga sang bana mo. Di ba hindi siya ira na? Pero tandaan mo lang hindi siya ira. Ang tanan may katapusan. Ang budlay lang dira kung maglabot na bala sa punto nga maubos na ang pasensya sang bana mo. Na? Kagpatulan niya si manong mo na amo ginadira ang dako nga problema para sa imo. Pero nagapati man si Tita We bisan paano diba? Nagapati man ko bisan paano nga ara ikaw. Ara ikaw nga makalugpay sa imo sini bana. Ara ikaw nga makapahanumdum sa iya permis ang makapahanumdum sa iya permis ang mga pag-angkon bala sang maayo lang nga balatsagon kag hindi ikaw na hindi ikaw madala-dala iya sa kahakig budlay ginmanday mo di ba? Hindi mo lang pagpabayan, especially kung mag-inom-inom sila. Kay gani, kung may alak na nga daan or alcohol ng utok sang tao, laina mo, di ba? Bala magpuisay, maglalisay sila, magsabtanay sila nga duha, nan. Palikaw mo ginang bana mo sa mo sila nga mga senaryo. Ikaw ang liabe sa tunga nila. Ikaw ang dapat nga mag-istorya kay manong mo. Ikaw permi ang magpatunga. Kay ti kita taman palangga ka sang bana mo kag palangga ka man ni manong mo. Dumdumon mo ang mangin epekto sini sa imo pamilya kung mag-away ang duha baw pulos lalaki panangadaan. Pero inday inday siya ira. Husto man ang ginahimo mo Alalayi lang permi si bana. Alalayi lang siya permi. Hindi pagpasugting matapos ang iya pagpasensya. Kaya nga, ang tao, especially may pangabuhi na kag wala trabaho, wala income, lain ang dalagan sa paminsaron. Ilabi na gid kung pakanubuon ang ila pagkatao, mulayon sila, kag pasipalahan, amo naman sila na sila kung kaisa nga nagakaimpito sila mo, pasalamat lang kita tungod ara ka. Kung lang taon na to, makahuluya man to sa bayaw mo, may paganing bayaw mo, maka-insyende, ang magulang mo gid. Pero, sa nahambal na naton, tungod nakita naton nga palangga ka ni manong mo, paangga kay manong. Paangga kay manong. Nga, kabay, matapos na ang tanan nga ina, matapos ang tanan, kag, makapangita balasang pwede naton masettle kung ano gid man abi mo si manong ano gid yan nung how no ano gid ang naindian mo sa bana ko na para na lang sa kaayuhan sang tanan himua kay importante kay daw nakita kung imagine kung sitwasyon guro isa lang kamo ka lugar importante may paghangpanay na may pag-intsindihanay, may pagpasensyahanay, may pagpaubos, kag ara balang ginasiling ang pagpakigbagay importante man na. So day, ikaw gid ang liyabis ang tanan. Hindi gid pagpasugti na nga magtabuay ang kaakig kag kaakig sa tunga sang bana mo kag sang imo magulang. Kag kabay patani nga matapos na maning pandemic nga ini, kay ti sa tudtuod kadamo sang nadulaan sang trabaho, kag madamo man ang ara lang sa balay
nga nagapabilin, ginabudlayan na sa pagsinalayo, kay kung kaisa wala na kita sa inubakal sang aton kinahanglanon, epekto irritable ang tao. Hindi kung kisa kabati-bagting mga kigdayon, di ba la? Sa tuod-tuod lang, na? Pero kinahanglan, ang paghigugma magahari sa atong tag sa kabalatyagon. Kinahanglan, magapadayon ang maay nga pagtandanay sang tagsa-tagsa, ilabi na sang tagsa ka miyembro sang tagsa ka pamilya. Kay mo inday siya, Ira? Relax lang, pangamuyui, kag istorya sa may si Manong para sa bana mo. Pabulig sa imo bayaw. Diyos ay pag-ibig, kinahanglan ng gineto na maghigugmaanan. Kaya siyempre, amo ginaya sa mga mag-in-laws, kung nara pang aton mga ginikanan, aton mga ugangan, oo, ara ginanagatuha ang problema. Ti subong ara sa magbayaw, di ba? Bana mo, kag magulang mo, may nakita ako di. Halin kay 7437, good PM to it. My sort of advice to the sender is, actually, in-laws are difficult to deal. And usually the reason of misunderstanding would sometimes resulted to quarrel. Correct ka da. All you have to do is giving your husband a continuous advice. You're lucky because you have a partner who has enough patience. Try to talk to your husband. Anyway, your key to solve the conflict between your partner and your brother. Kaya mo na, pray lang para mag-guidan ka ni Lord for the best solution. Okay na utod ang imo 7437. But anyway, thank you so much. Ha? Kabay pa na. Tagaan niya ka na solusyon ni Lord. Kabalo ko ni sino maski utod na utod ni. Kay Tuto Albert, kinis ang kabangkalan mo. Miss you. Thank you so much. 7437. Salamat man nga nagupod ikaw kay Tita Wilma karon nga hapon. Ari pagidi ang hambal man niya 0804 siling niya 0804 sa imo Shira. Hindi na lang kamo magbaton kung anong ihatag sang magulang mo para wala na ihambal ang magulang mo sa imo bana. Kag mangita na lang kamuya sang inyo pangabuhian para hindi maglain ang buot sang imo bana. Okay, salamat gid sa imo.
Tamyaw ko tawe sa friend ko Delia Domingos ng Barangay Mabini puro ka Kalumpang Valladolid. Ang nagatamyaw Yolanda ba sa Camantes ang Bagao City 0197. Check to tawe. 0197. Tawe may yung hapon lang greet lang kay mama kag papa si Lilit sa Pabiliar family. Greetings from Jeno Pabiliar. Sang barangay Kabkab Isabela tawi pwede paki-plug sang number ko girl lang 18 up to 19. Ngayo ka text mate. Okay, a girl lang kuno 18 to 19 ba mga ano pa ni mga teenagers halong-halong hinahinay lang kamuha wala lang away-away wala lang halitay. Okay, sa gusto makig-friends sa iyari nga cellphone number 0951-572-7761. 0951-572-7761. Sa aton dali mga kauturan. Ha? Para man sa makinis maputi kag yes, kuti celebrity. Ang aton sa ni Celebrity Kojic Soap. Siyempre nga sa na Celebrity Kojic Soap may kojic acid nga masilin na itong pinaka-epektibo kag accepted na worldwide. Mayo ini sa mga wrinkles, sa mga itom-itom sa inyo sa skin, sa mga pikas-pikas, sa mga pinalian sa punggod, sa mga itom-itom sa inyo siko, tuhod, bukong-bukong sa tiil, magbunggo, kamublaga flex inyo tiil, buko-buko nyo da bala, hindi balaga ito, nagamitin nyo bala, sang Celebrity Kojic Soap. Kung ang inyong underarm problema, tungod medyo nagagarahong medyo itom-itom, nagamitan ninyo sang Celebrity Kojic Soap. Ina, mabakalman sa mga pharmacy, butika dira sa inyong lugar, diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Diri sa itubang sang Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital nga mga butika, if not naman diri sa Jack's Marketing, nga nahamtang sa idalom sang Action Radio, kay Miss Eva Sangko. Alas 2:08 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang, mabalik pa si Tita Wilma. Shaira, salamat gid. Pagkatapos ang pila ka mga commercial break. Ang balitang ito. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon. Si Tita Wilma. Dira sa may Maaw Public Market. Yes, good afternoon lang dira kay Erwin Gonzalez. Baga pangapi na sila ya. Dira sa may Maaw Public Market. Upod niya si Coco Franco kag si Dudoy Taco. Yes. Kay Miss Jane man, Candido kag kay Nanay Pert Candido mayong hapon. Kag syempre mayong hapon man dira kay Nining Malu mayong hapon upod kay Dodo Larry Fuentes, salamat man. Kay Alma Gonzalez posisyon. May damo gid nga salamat mayong hapon. Syempre, ara man nagaupod sa iton sa sininga hapon si Ma'am Elizabeth Malakagamala. Jose Mungcal Turilla, te will mag-monitor lang sa program mo. God bless. Live from Takuling, shout out please Tita We. Thanks gid mine heart. Thank you. Shansi Haliko, hi ta kanami. I like it. Thank you Yangsi Gala, guro ang imune nga Yangsi naghalina sa telenovela, ginalantaw nyo daay. Chida Haruka, hello ma'am, ganoon. Karami bala sa, okay, thanks for the compliments, ha? Ariga pamatiko. Miss Chida Haruka, thank you, Ged. Kay Romulo Hipti Lamag, mayad nga hapon titawe. Kanami tanawon sa face mask niyo. Mayutani ara mayutani may ara man ko. Senior citizen sing Purok Roadside Tangom. Romulo kabay pa makalabot da sila sa inyo. Kabay pa makalabot sila da sa inyo. Okay. Sa mga utod neton dira kinahanglan nyo nga mag-loan tungod kinahanglanon gid sa inyo kung ano man ang mga ginaplano ninyo, ano man ang mga emergency needs ninyo pati sa kwarta, sa inyo negosyo tungod apektado kamo sa COVID-19 pandemic, ara lang sa Golden Sun Finance Corporation, ha? Pwede dira SSS loan, GESIS loan, real estate, ano man nga loan, inquire lang kamo sa Golden Sun Finance Corporation. Dasig ang pag-process, di kalidad ang serbisyo, basta kompleto lang ang inyo sa mga requirements, madasigid nga maaprubahan, nubo lang ang interest. Contact lang kamo sa telephone number 4348788 or 707-6730. Kung gusto nyo man, may cellphone number 0925-708-8424. Outside Bacolod, may mga branches man sila, na? Dire sa Bago City, Kabangkalan, Victoria, kag Silay City. Ara man sa may Dumaguete City. Okay, alas 2:14 na, Tita Wilma. Padayon kita, ano ma-share ta naman sa ila subong hapon man. Sa mga babayi ni Tawe, ha? Sa mga kababainhan nga mahilig magpanami isang ila sini mga kuko, paamo ka na bala? Di bala ka damo sang klase subong nga mga designs kung magpa-manicure ka, klase sang cutics nga ibutang dira nga ara gani cutics iya nga do hindi makakasmong galaba lang kukumwara man sa gyapon mo, di ba? Tito mahal man siya, Tito Pero ari ay sa mga mahilig mag-cutics sa ila sini mga kuko, may i-share kita sa inyo mga pamaagi ini kung paano nyo mapabakod ang inyong kuko. Di ba? Kaya ti hassle kung palaba ka kuko. Tapos, mautod lang. Iban ko isa, lagba na na ba? Sige, panguti-kuti, mautod. Hay, gapang hay gidayon. Di ba la? Pero may mga senaryo man nga pagbutang mo sang cutics, after that,
ay mautod ang kuko. Hindi kay ganipis. May ara ganipis, di ba? May ara nga crack, di ba na? Kabalo man si Tita We, makarelate ka mo sina. Ako, kung kaisa mahilig man ko, na. Pero tungod sang pandemic, tungod sang COVID-19, di ba? Wala ka mukha pa manicure ay. Subong na lang ay. Pero hinay-hinay kagamat-amat man ay. Ari ato ni share sa inyo para mapabako ng inyong mga kuko. Inaiya nakabati nagin man nakamo, ako nakabati naman ko na personally nga ang aton kuko kuno para magbakod ano gani butangan sang ahos. Garlic kay gapabakod na kuno sang kuko gapatigaan mo. Kuskusan sang ahos ang imo mga kuko, di ba? Dekag resulta sina mangin maputi imo kuko, bakod imo kuko, budo kay nami gid. Kag pwede man pwede man naton gamiton ang ahos para nga makalikaw sa infections ang aton mga kuko kag ang mga cuticle. Pero kung nanad ka ba lang ang imo nga tudlo kung magpa-manicure ka, way mo ginapakuan cuticle sa kilid, gagmay lang siya ya. Pero kung manad gani baw, nagatalilig-ala ng kilid, nagdalala mo lang kid, di ba? Isa pa kid. Gamit ka mo balang tatawi, no? Gamit ka mo ahos sa inyo kuko, kuskusan sang ahos, maputi, mangin mabakod. Isa pa. Lotion. Ay, gali, ha? Kinahanglan man ang lotion. Hindi lang yan sa skin natin o sa panit natin dapat magbutang lotion after kita maligo. Kaya nga, gina-recommend sa mga experts nga dapat ang aton nga mga nails, ang aton sa mga kuko, gamitan man naton sang lotion para hindi mag-dry ang mga skin nga sa palibot sang aton kuko. Na, ang epekto niya sina magabakod ang aton kuko. Ang tembot sa nga na ang cuticle ni kag ang panit ni sa kilid sang aton. Di ba? Hapos naman lang di ba? Pang lotion. Kinahanglan gid kali. Hindi nga pawalaan lang na. Kag isa pagkid, papahuwayon yung man inyo mga kuko sa pagpamanicure kay pabutang cutics, ha? Hinay-hinay lang sa paggamit or pagpabutang sang cutics sa inyo mga kuko. Make sure nga mapapahuway manaton sila. Sino nang sila mga kuko tahalin sa kamot pakadto sa tiil mapapahuway naton sila sa chemical nga ara iya sa nail polish o kunara sa mga cutics kay nga may hindi man siya nami nga epekto kung sobra-sobra naman. Di ba, Tita We? Yes. Ari pagido, nagkakwan, nga mapili sang nami nga shampoo man, na ang nami nga shampoo, makapabakod man sang kuko, hindi ari gali Kay kon ang shampoo mo dira para sa oily hair, kung ano na din ginagamit nyo para na sa oily hair, hindi nyo na pagamiton nga makaano sa inyo kuko. Kay nga, makapadry ina sa inyo nga kuko. Makapaguba sa inyo kuko nga ginahalungan. Kag nagapanipis pa. Ano oily hair ka mo? Kung ang inyo dira shampoo for oily hair, hindi nyo na paggamit. Ano mamayo tawi man, mag-gloves ka kung gusto mo mapabakod ang imo kuko, kag mapanami, mga anak ka mo. Kag kinahanglan maging sensitive man kamo sa pagpili sa mga produkto nga gamito ninyo. Kinahanglan choosy man kamo, na? Ay, oo. Kay may posibilidad man nga mapahamak ikaw bisan sa simple gid lang nga bagay. Choosy ikaw sa pagpili sang nail polish nga gamiton sa imo kuko. Kinahanglan lang tawon mo man, hindi may ara man na sila kung kaisa may mabasa kada kung ano bala makapaguba sa kuko mo or usually makapanami man kay tigina promote nila ila product mo, pero kinahanglan mangin maid-id ka sa pagbasa sila, ha? Gani kung gusto mo nga ma-achieve ang masiling naton daw ala modelo nga mga kuko tungod bakod laba nami lang tawon, make sure nga sundon mo man ang gin-share ni Tawe nga tips pero nami maladamo na klase subong
Amiyara gani nga nail spa, kita ko, pero wala ko naka-experience. Mahal na ginaguro kayo. May nail spa, doon sa may mga nail art, ha, sa ito na may mga kabataan, nga mga mahiligon, kanami lang lantaw. Ako kakalingaw, ko na maglantaw, kapin pa kung mga malagba ang kuko, pagkatapos kanami sang color, sang nail polish o kon cutics, doon may mga design pa. Pero reminders lang ni Tita Wilma, hinay-hinay lang. Hinay-hinay lang, hindi maguba, kag hindi mapungil ang inyong mga kuko. Suzette Nansan, good afternoon, Mom. Thank you so much for joining. Abaw si Tuto Ismael, thank you, Gid. Dara ka sa work, salamat sa pag-upod kay Tita this afternoon. Okay, good afternoon, Tita Wilma. We are watching through FB, listening from Mang Ising. God bless. Christina Marie Hinulan Makimabs. Okay, sa Mang Ising dira, good afternoon. Salamat, Gid. Mine heart, salamat, Gid. Okay, Nelita Vinyas Moy, good afternoon. Inday Wilma, baki-shout out man sa mga paryente ko sa Bagong Bayan, La Carlota, especially sa Iguales family. Dinto hambal niya, La Carlota. Yes. Speaking of La Carlota, sa aton dira mga palangga, mga tagpalamati ha. Kinanglan alert lang. Kinanglan halong man kamo dira. Inday Gingging Perez sa inyo dira bugos nga pamilya mayong hapon man. Kamusta lang dira? Ilabi nate subong pasalamat kita kado naglinong-linong si Bulkan Kanlaon. Ha? Pamati lang Kanlaon sa amon pagpangamuyo ana. Kag syempre dira mon sa Barangay Masulog sa Canlaon City, kamusta ka mo dira? Nini Cabantes and family. Sa pamilya dapat dira mayong hapon man. Pero relax lang anay kay si Tito Wilma magabalik man pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag
mensahe wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Sa Action Radio Philippine Standard Time, sa ito naman mga kauturan dira sa inyo pagkinanglan sa mga preska kag mga matahong nga bulak sa kung anuman nga mga okasyon, anuman nga mga events, so kung personal ninyo nga pagkinanglan sa mga fresh flowers, dala arrangement. Ara lang sa Johnny and Christine Flower Stand sa likod sang Bacolod Bay Center, Ferrero Street, ina. So kung maghalin ka mo diriya sa Bacolod City Public Plaza, pakadto kamot sa may reclamation area, pagduluhog nyo gida bala, pagduluhog nyo pakadto sa reclamation area, una nga bangga sa wala, likod ina sa Bacolod Bay Center, ara dera ang Johnny and Christine Flower Stand. Pwede man ka mo maka-inquire, pwede man ka mo makatawag sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ara si Maymay kag si Tintin nga maga-entertain sang inyo sini nga mga needs sa mga fresh flowers. Pero kabalo kita anay, syempre Dr. Pinoy Squalene Capsule kinahanglan ginaton adlaw-adlaw. Ilabi na sa karon nga panahon sang kapigaduhon bisan kapoy taya kinahanglan tagid nga magbaka-baka para syempre may suporta sa ating pamilya, di ba? Pero kung sobra taman nga pagpangabudlay, baka trabaho, basi bala ang balik sa lawas ta hindi nami. Gani ko, nagabatsyag ka na sang kakapoy, kinahanglan pahuway na. Kay basi kon ma-over fatigue ka. Ti paano na lang kung magmasakit, di ba? Gani amo nang hambal naton, hindi magpakapoy sobra. Kinahanglan mag Dr. Pinoy Squalene Capsule ikaw adlaw-adlaw. Kay ini ang may omega-3 fatty acids nga pinapatihan gidya sa mga experts nga makahatag gid alibyo sa tanan nga mga sintomas sang fatigue o kun kakapoy. Nagabulig man sa pakigbato sa kun anuman nga balatian nga magatapik sa aton lawas, ilabi na sining maisog nga virus sa karon nga di naton makita. Kag syempre ang omega-3 fatty acids nga ara sa Dr. Pinoy Squalene Capsule nagabulig ina sa aton sa pag-restore sa chemical imbalance nga sa aton utok nga nagapakalma sa aton agud hindi maglala ang imo man ginabatyag para feeling mo relax ka. Syempre Dr. Pinoy Squalene Capsule epektibo masaligan. Pwede naton ina mainom pagbugtaw naton sa aga. Kag syempre man kung ikaw may ginabatsyag sa lawas 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon ng pag-inom para naming epekto sina sa imo lawas. Palaman ko tayo noon, na ito Dr. Pinoy Hotline 441-1299. Kag nahamtang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa Manila, West Mandalaga. Pwede mabakal sa tenanman nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, sa tenan nga The Generics Pharmacy, syempre dira man sa mga butika sa inyo tag sa kalugar. Rising Pharmacy, Marix Pharmacy, St. Mary's Drugstore, dira man sa Merle Vitra Drug kag 3JE Pharmacy, Tito Wilma. Miss Jean Officer, good afternoon, Tito. We're monitoring always. Thank you, dear. Keep safe. Go June. Good PM avid listeners of This Is My Life. Stay safe at all times. Action Wilma still listening. Bisan adi ko sa opisina. Thank you, sir. God bless us from Musha. Good afternoon, Tita Wilma. Nice gidya imo voice. Thank you, gid daw matulog. Hindi lang magtulog. Apple listening lang. Tulog. Hindi ka bati mo horoscope. Apple listening lang sa mama ko, Titing Valencia. Novi Valencia Subaldo. Lingaw lang na nga ito. Gani, relax lang ka mo dira. Kasi Tito We, mandiga relax. Gani, Tito We, just greet Ramon and Lucy Archivar.
of Kawayanan, Talok. And hi to Teacher Mary Ann Gumeri of Talok, Ligay. Sakto na? From Ligay Villares Archivar. Ay, good doon. To Wilma Gapamati. Kami di sa Barangay Gintubdan. Joanne Isiha. Salam, Sir Doms Ortiz. Dito sa Barangay Sumag. Salamat, Gid. How are you? Thank you, yeah. Kaya relax lang ganay, ha? Relax, anay. Babasa, anay si Tito Wilma sang aton horoscope para iya karon nga adlaw Martes, Hunyo 23, 2020. Siyempre, sa mga nagasaulog sang ila kadlawan karon nga adlaw, happy birthday. Kag sa mga magasawa naman nga nagasaulog sang ila wedding anniversary, happy wedding anniversary. Pero siyempre, happy birthday, anay, kay Action Felix Campaniel. Do teenager lang. Hindi ko liwat. Happy birthday, Action Felix Campaniel. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday na Felix. Happy birthday sa imo. Wish lang namon sa imo. Siyempre, sa gihapon good health. Stay safe always, nong. Kag siyempre, halin sa bugos nga pamilya sa Action Radio sa imo. Salamat man. Kag happy birthday sa imo. Kag siyempre, hindi lang halin sa amon, kundi pati man halin kay Tita Nene Capaniel. Kag happy birthday man sa asawa ni Action ni Bugina, na kay Winilyn Esteban Bugina. Abi mo ka palagyo ka. Happy birthday. Kag sa iton man mga kauturan dira nga nagasaulog sa ilang wedding anniversary. Happy wedding anniversary. Okay, Tita Wilma, kadto na kita sa pagbasa man sang aton sa ni horoscope karon nga adlaw. Unahon neto ang zodiac sign nga Gemini. Ang mga Gemini na tawo Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Yes, Gemini, madamo ang nakatalupangod sang pagbago sa imo batasan. Hindi pagibutang sa ulo mo ang nabagton mo nga swerte o kon ang imo man kasikatan subong kay nga bawion ina kon ang imo ipakita hindi nami nga batasan. Kinahanglan magpaubos ikaw, magpaumod ikaw, kag dumdumon mo lang perme nga nakasuporta sa imo ang imo ginapakamahal sa tanan mo nga handom sa kabuhi. O kanami, ba Gemini? Mga masuwerte mo nga numero 6, just 15, 26 kag 41. Lucky color, pink. Sa mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Kung ano man ang imo mga physical activity, karon nga adlaw ginaugyunan gid na sang panahon. Ha? Hindi ka lang magpasobra-sobra sa imo iya mental activity. Makapoy man na mo. Kaya nga, kung hindi ba makaya balas ang powers ng lawas ta kag mag-give in ng lawas ta apektado gid problema. Cancer, relax. Mga masuwerte mo man nga numero 6, 15, 22, 26, kag 41. Your lucky color is pink. Sa mga Leo naman, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Subong nga adlaw, mayong personalidad mo Leo. So, sa imo horoscope nga makaganyat or maka-attract sa imo mga friends, ilabi na sa mga nag-admire sa imo. 7, 15, 20, 37, kag 39 mga masuwerte mo nga numero. Orange is your lucky color. Kadto kita sa zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo nitaw Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Okay, mga Virgo. Kung ginapatihan mo, hindi husto ang himuon mo nga pagsabat sa nagapangaluyag sa imo. Paminsaron mo gid anay. Sa mga singles ng mga Virgo, ha?
Sa mga babae nga mga Virgo, kaya usually, ang babae mong ginapangaluyagan, hindi yung lalaki. Pero saling nila, tawi, subong ko, no? Amo naman na, depende. Okay. Kung ginapatihan mo nga, hindi husto himuon mo nga pagsabat sa nagapangaluyag sa imo, paminsaron mo gid anay, ha? Okay? Mga masuwati mo nga numero, 8, 12, 27, 33, kag 39. Lucky color, green. Sa mga libre naman, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Ikaw naman, Libra. Dalo-dali sa nagsupo, no? Hindi mo man pagsaligan, nga sabton, kas ang ginapangaluyag mo. Nga, adamo, kakaribal. Ang pinakamaay nga himuon mo, so sa imo horoscope, Libra, ipakita mo ang imo matuod-tuod nga batasan. 8, 13, 25, 36, kag 42, mga maswerte mga numero. Beige is your lucky color. Kadto kita sa zodiac sign nga Scorpio. Yes, sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Dasungguranay kamusang palangga mo? Ano man, Scorp man, ha? Hindi na pagpadakua, hindi na pagpalawiga, ang inyo disgustuhan ay nga duha, ha? Ikaw na lang ang magpaubos, Bakit nagabutong, gitsi mo among imo pride. Amo gina-permi ang pang aton bugal, amo gini makahalit, na di ba? So, sa sinaiya nga kahigayunan, kinahanglan, paumod ng anay. Papanaugal ang imo pride, abi pride, direct lanay sa higad. Kaya kinanglan mag-ayuhay kami sa akong palangga. Okay, Scorpio? Maswerte mo nga mga numero 8, 18, 26, 36, kag 42. Lucky color, ocean blue. Una inagabahin sa aton pagbasa sa inyo tag sa ka-zodiac sign para man sa aton tag sa ka-horoscope. Pasiplatan ko anay, dali lang ang aton sining text hotline, ha? Siling na 6609 na good PM, Titawe, nagamonitor ka program mo even since lockdown, kita. Sila ni Harumiano ni Sang Hibuan. Nasang Hibuan. Larry Romiano, salamat gid. God bless man sa imo. And good afternoon. Tita We, manamyaw lang ko birthday ni Joanne Durumal. 31 years old na siya. Ang nagatamyaw Mama Rita Pagunsan Durumal. Hinday Joanne Durumal, happy 31st birthday. Halin kay Mama Rita Pagunsan Durumal 0154. Ayaw, nga mga anak mo. Hindi kami nakita ako. Di ano pa, nag-hum na lang ko. Good PM, Tawe. Lihog ko tamyaw. Kay Ta Bon. Gahimo face mask. Salamat gid sa La Carlota. At Tita Bon, ginatamyaw ka ni 1394. Okay ha? Relax lang. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos sini. Life Extension, Vitamin D3 for longer. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Makulong nun kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsang anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Siyempre, balik si Tita Wilma sa This Is My Life. Ang ito na DTX 500 capsule. Ina para man sa itong healthy nga liver. Kinanglan mangin fit, smart, ina siya, active ina siya. Para nga maka-function siya normally. Maka-perform siya sa iya sinitrabaho sa atong lawas. Kaya nga aton atay amo ini ang the largest organ inside our body nga storage ng tanan nga mga nutrients nga makuha naton sa aton mga ginakaon. So kinahanglan gid nga ma-maintain ang iya sinika healthy iya kapag-gross, no? O galion naton para sa complete management sang atong liver ang pag-inom sang DTX 500 capsule. May detoxifying compound nga among nagatinlo kag syempre active ingredients para sa phytochemicals kag antioxidants ina naman para hindi magubag ang imo atay gani among nabalasan hambal ni naton kung may gamay nga problema natungod sa imo atay hindi ina pag-ignore hindi na pagpawalai kinahanglan talupandon proteksyonan pagi sa pag-inom sang DTX 500 capsule adlaw. Pwede naman mabakal sa inyo mga lugar, dira sa nagkalain-lain man mga butika, dili man sa amon sa siyudad sang Bacolod, kag pwede kita makabakal online. Pwede man ma-deliver mismo sa inyo puluyan pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag pwede man kamo makabisita sa Kalusuganyan Facebook page. Ang authorized online distributor sang DTX 500 capsule among Docs Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag syempre ang Klinika di Alternatibo Medicina. Mamwe pagwit naman po si birthday boy
Kenneth John Ken Arnado Bailon. Happy birthday halin kay Mark Anthony Nation. Inday Rosie Britannico, good afternoon, Tito. Happy gig ko kayo nakita na kasubong sa program mo. Keep safe always sa imo man, ha? God bless you. Thank you, Ged, no? That is at the ruins. Okay, ato na nag-greet ko na Mark Anthony, no? Happy birthday kay Ken John Bailon. Sa may Paglaom, di na Paglaom Village. Kay shout out sa Bailon family. Okay. Salamat, Gid. Alas 2:46 na Action Radio Philippine Standard Time, pero tapusun ta ang nabili nato ng mga zodiac sign para sa itong horoscope sa karon nga adlaw. Sa mga Sagittarius, mga Sagittarius na tao, Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Sagittarian, isa ka problema nga madugay na nga nagagamo sa imo pensar kag balatyagon ang marisolbar karon nga adlaw. Pasalamat ka sa mahal nga Diyos kung may ara ginman. Okay? Sagittarius, mga maswerte mo nga numero 5, 17, 24, 31 kag 38. Lucky color, violet. Sa mga Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Yes, Capricorn, ang inyo horoscope nagasiling. Natalana nga mabugos or magtubo ang isa ka relasyon sa tunga sang inyo pag-updanay sang isa mo kaupod sa trabaho o kung sa isa mo man kaabyan. Muna diyambal, ha? Basa lang ko bala para sa imo Capricorn. Pagka maswerte mo nga numero 16, 27, 35, 39 kag 45. Your lucky color is magenta. Aquarius. Sa mga Aquarian naman. Natawo Enero 20, tubto Pebrero 18. Kung nagainit ang ulo mo, kontrola, ha? Hindi pa ipakita nga nagainit ang ulo mo sa pag-atubang mo sa problema. Kaya nga, atod-tuod bala Aquarius, kung pasugtan mo lang mag-init ang ulo mo, hindi kagin makapamensar sa mga solusyon para dira. Kani, relax. Mga maswerte mo nga mga numero. 6, 18, 25, 38, kag 42. Your lucky color is fuchsia. Mga Pisces naman, pamati Pisces, ang inyo horoscope, ay mga Pisces, gali na tao, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Pisces, kung hindi matuman ang ginpangako sa imo, hindi pagbatya ka. Ha? Hindi ka dahil magsunggod. Hibaluon mo ginanay ang rason kung nga antes ka magdesisyon sang makapalain sa inyo relasyon. Gets mo, Pisces? Mga maswerte mo nga mga numero 2, 4, 21, 33, kag 41. Lucky color, brown. Sa mga Aries naman, ang mga Aries na tao, Marso 21, tubtob Abril 19. Aries, hambal sang imo horoscope, cool ka lang karon nga adlaw. No? Kinanglan, cool ka lang karon nga adlaw. Kag, kinhanglan, magpasensya ka. Kung may, hindi pag-intsindihanay nga nagatakatabo nga posible, may di pag-intsindihanay nga posible matabo karon nga adlaw. Sa tunga ninyo sa isa mo kaupod sa trabaho o kung friend mo man o kung mismo sa inyo puluyan. Mas langgin nga magalala ang hindi pag-intsindihanay kung ipaagi ina sa makahaso kung sa kainit sang ulo, Aries, na kinahanglanggin pabungnawa ang kaugalingon mo. Likaw ka man nga makahambal sa mga tinaga nga makasakit sa balityagon sang imo isig ka pareho. Bapaamo ka na. Pero tuod na, di ba? Nami yung tao nga may self-control mo, di ba? Yes, Aries. Mga maswerte mga numero 5, 12, 19, 22, kag 41. Your lucky color is yellow. Kag ang katapusan natin nga zodiac sign Taurus, sa mga Taurian naman, ang mga Taurus na tao Abril 20, tubto Mayo 20, ang pagresolbar sa isa ka problema, Taurian.
masolusyonan na pagi sa maay nga pagsugilan nunay, ay pagi sa diplomasiya, hindi sa pakusog, no? Kinanglan pangitaon mo ang pamaagi para nga mag-ayuhay ka mo sa imo partner. Importante lang ginaiya, no? Kalaw ay na iya nga wala kamo ga inayuhay sa sulod sang balay, ilabi na gid kun imo asawa or imo bana, no? Daw pa feeling nyo, dead malang isa kag isa. Daw wala iya sang iban nga tao sa sulod sang balay. Ay, hoo. Hindi pwede. Tapuson, ina. Para may harmonia ang pagsinalayo. Ha, Taurus? Mas swerte mo nga mga numero 1, 9, 29, 36, kag 40. Your lucky color is lavender. Te, batian? Yes, Tita Wilma. Batian nyo na ang inyo tag sa ka-horoscope pagi sa inyo tag sa ka-zodiac sign. Okay, para na iyakaroon nga adlaw. Ari pagidaw mahambal ni Tita We sa mga nagapangita sang epektibo nga food supplement para sa imo ginaantos nga balatian, especially nga problema mo gid tungod mahigko ang imo dugo. Actually, kung mahigko ang aton dugo, damo kagid sang ginabatsyag sa lawas mo. Kaya nga notary nyo bala, kung magpa-lab test ka mo, anong ginakuha sa inyo para nga ma-check ang inyo nga dugo, ang inyo white blood cell, inyo red blood cell, ang inyo uric acid, ang inyo cholesterol, blood sugar, tanan, di bala sa dugo? Nan. Damo, hindi ta na magpasugot nga mangin komplikado ina. So, sa nagapangita sa epektibo nga food supplement, Xanthone Plus Gold, na? Kaya ini mas pangagin pabaskog, mas pangagin pa-improve para maging mas nga epektibo para sa inyo. Dugang nga extracted sa amarguso, gindugang dera, mangustin, balunggay, ahos, kag spirulina. Mabakal ninyo ina sa inyo mga suki, mga butika. Siyempre, Xanthone Plus Gold, 14 pesos kag 50 centimos gid lamang. Balik pa si Tita Wilma. Pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon
Padayon Action Radio, salamat din sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong nakalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na italak na. Okay, padayon man si Tito Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Daligid lang siling ni Ma'am Ana Murillo. Good PM. Ask lang ko kung where pwede ka bakal bulong sa mata. Kinanglan kung sa mata ginaiya, ma'am. Kapatanaw ka na sa ophthalmologist, doktor sa mata. Kag mangayo ka si reseta, mata na iya nga daan. Siyempre, kung may reseta, sa butika. Diba? Okay, ma'am. Thank you, Ged. Kag, hugali, Tita Wilma, sang last Friday, June 19, na, Hunyo 19, sang nagligad nga biyernes, ang nag-umpisa ang pag-replay sang last 10 scripts sang paborito neton nga drama nga Umbra. Ang Umbra bala nga ang iya tig-ulo Cielo Alimango na nag-start ina last Friday. Kay ang This Is My Life pagyad nga ang tig-ulo relasyon. Kag subong man ang timbangan sang katarungan, ang Jack Balaan Berador Season 2, no? Nag-umpisa na sa last Friday. Kag sa July 1, pag-umpisa sa July 1, mabatian na ang kasugpon sang sini nga mga drama. Kag mabatian man ang iban pagid nga mga drama pareho sang Barangay 684, kag syempre ang Johnny Tango. So, ang tismarning tanan, relax anay kay syempre ang atong pagpangamuyo batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtulag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuong sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila paalagaran ang masakiton, sing may kasangkoy kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabuglay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulit sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa panagkatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami.
San Lorenzo Ruiz, igampo kami. San Pedro Calungsod, igampo kami. Okay, madamogin nga salamat sa inyo mga palangga nito nga mga tagpalamati. Antes man kita magpaalam, mga ito na Bible verse for the day. Halin sa Luke chapter 9 verses 23 to 24. And it says, Then he said to them all, If any want to become my followers, let them deny themselves and take up their cross daily and follow me. For those who want to save their life will lose it, and those who lose their life for my sake will save it. I can't say goodbye. May damo gid nga salamat sa inyo mga palangga neton nga mga tagpalamati. Kag may damo man nga salamat sa akon sa mga partners sa technical control, Action Nelmar Madera, upod man kay Action JM Baykin. Sa ngalan sa among station manager Action None Di Maala Magbanwa, Productions Chief Action Rex Cantong. Si Tita Wilma nagapaalam, kag madamo gid nga salamat. Standby na sa aton matahom nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.